na mo since before nga once gani panahon sang eleksyon kampanya ang ganba niya ara ginaya pero may ari pagyapon sa mga wala gihapon ini sila nahadlok way nakabati way nakaintindi ano nga sitwasyon Action firing line. sa Western Visayas 42 so tidamo-damo na ni Action firing line. ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad kay na interview sang aga sa Action Hotline si Negros Occidental Governor Jose Lacson, no? Kag ginklaro sini nga umpisa Pebrero ang Negros ti magabaton man sang rapid iya nga antigen test negatibo nga resulta gikan sa lehitimo nga laboratorio mga kaksyon. I mean ang Bacolod passengers rather, hindi ang Negros Occidental. Ginaklaro sini nga tanan nga mga pasahero nga magasulod sa Bacolod amo na batunon ang antigen test makaksyon negative. Pero dapat halin gid iya sa lehitimo nga mga laboratorio. Stuman, kay basing ibanda basin din na ni pamaklon ba? Action firing line. Gapanigurado malani ang kuan mo gobernador sang Negros Occidental mga kaksyon sa aton sining sitwasyon. Action firing line. Samtang ang iban nga balita sa Kapitolyo bao didto sa syudad sang Cadiz may ara sang gininaugurahan kahapon panibag-o nga isolation facility nga gingastuhan man sang probinsya. Isa ka gatos ka kama ang nakaigo diri mga kaksyon. Ti dugang ini sa isolation mga kaksyon ano? Sang Negros Occidental para ti ma-address naton ining kadamuon sang cases sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Ang iban pa nga balita gikan sa aton sini nga pagpangalagad subong gabi ang syudad sa Bacolod nagalaom na nga posible madamo gini ang magpalauli nga mga OFWs mga utod ta no nga mga Bacolodnon kag iban pa no bangod sining pagbag-o sang travel iya nga guidelines. Action firing line. And Aryo sadya ini ko kaina nagpatigayon sang vote strike ang pila ka empleyado sang Sineco Union, no? Agod kuhaon ang pulso sang mga empleyado kon pabor sila bala nga magpatigayon sang strike bangod wala gyapon ginhatagan pagtamod ang ila sining sweldo dira nga dugang mga kaksyon. Action firing line. Pag-intindi ko do damo gid nagbuto yes pabor pero check na to ni karon ang Member Consumer Owner Federation o kon MCO sang Sineco nagpalayag man sang ila sining side sa pagpamuno sang ila presidente nga amo si Sir Ernie Pineda nga kung pwede hindi lang maghimo sang strike ining mga empleyado. Action firing line. Oy, ano ini? Kabalo ka kung mag-strike ining mga empleyado ta? Pag-strike nila kung di sila mag-ululubra. Di sila mag-ululubra. Once nga mag-burn out, once nga magka-diferensya, sinong maobra sina? Mga board of director? Action firing line. Sinong masaka sa poste kung may mag-burn out? Ang manager, ang presidente sang board, gwardya, kundi ang mga lineman da nga mga empleyado. Action firing line. Tiya mo ning may nag-aayo man, hindi lang mag-strike ay, pero ti ato nagkasa na kay na May vote strike na, hibaloon ta karon, mangin bisita ta karon si Madam Stephanie mga kaksyon sang union. Action firing line. Lasit idosi na sa aton sa nga pagpangalagad, Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, antes ko mang lugayawon sa balita lokal mga kaksyon, diri kita na gamay lang mga balita sa nasyonal. Ang Catholic Bishop Conference of the Philippines mga kaksyon, nagpagwa sa ila sining sentimiento or nagpagwa sa ila sining advisory rather, nga hindi sila magbaton sang anuman nga mga donations halin iya sa mga politicians. Wow! CBCP na ha. Siya hindi kami magbaton sa mga donations halin sa mga politicians. Ilabi na gid kung ang ina nga mga politicians
kag ang kwarta o kon negosyo nga ginauyatan nila involved sa ginatawag destruction or destructive iya nga industries mga kaksyon. Nagapaguba bla sa mga industriya naton, environment naton kag iban pa. Ginehemplo diri sang CBCP amo ini mga coal-fired na bla. Ang mga fossil gas project, may ara sila mga politicians nga may negosyo Mga pagpangutod sa mga kahoy, quarrying mga kaksyon, kag ang patigayon sa mga mining nga sa din, initanan halos makapaguba sa aton sining dunang manggad. Action firing line. Siya basi mag-endorse pa kami gani or hindi pagid kami mag-endorse sa eleksyon 2022 sa mga kandidato nga naga-involve sang kaangay sini nga mga distractions sa aton sining environment mga kaksyon. Action firing line. Mayo ini nga palayag sang CBCP no? So sa mga politicians na nga may ara sa handom nga maghatag sang donation sa CBCP or miyembro sa ni Catholic Church no? Di na kamo maghatag pa kon kamo numero 1 nga nagapangguba sa aton dunang manggad. Action firing line. Ate bantayan tani may kon ipakita man na sa mga nag-donate sa aton. Ang CBCP nag-research na ni kung sino nga mga politicians ang may mga negosyo nga hindi maayad mga kaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito sa national, halong gigta sa mga kabataan tabla nga nagahuluhampang kay nga didto sa Vera Catanduanes mga kaksyon. May ara sang 7 ka mga kabataan ang nagpositibo sa COVID-19 matapos nga ginhampangan nila ang mga medical waste materials nga naglinaptaman to sa ila sining nga barangay. Action firing line. Tigin antigen sila, nagpositive iya ho. Pati ang babae nga nagbulig la sa ila, nagpositiban. Action firing line. So, ang lessons nga makwata diri, dapat kabataan tabulubantayan, tagid ka hindi nagid maayad ning COVID-19 nga ini, no? Makakapyot ka lang gali sa mga bagay-bagay da nga kung base inahalin sa DNB hospital o kuno na way balo, matapikan kay mo positibo kay mo iya. Action firing line. Ti sa Lunes, ipaidalom sila sa RT-PCR test pagid para masigurado. No? Ining 7 ka mga kabataan, tigin isolate sila. Nagaedad ni sang daw 5 tubtob 11 anyos ka mga bata pa. Action firing line. Ikabay pa mga manog hakot basura hindi man sagi kawigit ang basura nila. No? Action firing line. Samtang ang Commission on Human Rights panginbulahan kagindayaw nila si Presidente Rodrigo Duterte matapos nga ginaprubahan ang 1.185 billion pesos nga pundo para iya sa SRA or Special Risk Allowance ang aton sini nga mga medical health workers mga kakson. Action firing line. Ini nga pondo halin iya sa contingent fund last year. Pasalamat ang human rights kag nagadayaw sila sa pag-aproba ni Presidente Rodrigo Duterte sining nasambit iyang pundo. Action firing line. Pero may ara sang hangyo si Duterte o kon si CHR dire nga dapat likawan ang pagdilatar na naman. Wala sang delay dapat nga pagpanagtag sining SRA nga ini. Ati si Presidente Rodrigo Duterte hindi mo na ni mabasol sa mga delay kag mga somehow may ara sa mga tao nga magpanagtag nga pili-pili. Why na ideya si Duterte ara na isa ground. Action firing line. Samtang ang COMELEC mga kaksyon kundi may allegations to nga na-hack ang sistema nila kung system nila, ang DEC-Subong o kung Department of Information and Communication Technology nagpalayag nga wala sang na-hack nga system sang COMELEC suno sa ila. Action firing line. Ini matapos nagpatigayon sang investigation ang ila sining nga Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa diin mga kaaksyon nakit-an didto nga base ang may problema diri ang Smartmatic software mga kaaksyon contractor. Siya pero ang sistema iya sang COMELEC wala sang nahack diri. Ini taliwas sa mga allegations before iniro Jess
nga nahack ini kag may mga sensitibo nga mga datas ang ato didto. Action firing line. Bulabantayan tani kay nagahilapit ang eleksyon basi bala drama lang ni Black kung nanong kay linabo de Black. Are, no? Kay na mga kaksyon, okay kagabi nga aton nga isyo, gintalakay tani ang pagpagawa ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon sang iya sining pagbuto sa mga reklamo against anay Senador Bongbong Marcos nga i-disqualify sa iya sining pagpapili bilang presidente sang pungsod Pilipinas sa 2022 kon May 9, 2022. Action firing line. Sa diin nga ginvulgar diri ni Guanzon nga ang vote niya is for disqualification. Gusto niya nga ma-disqualify. Pero natingala siya nga wala gyapon ginpagwa ang resolution dira sa First Division. Nga gintawag ya ini nga unreasonable delays. Mga kaksyon. Action firing line. Ang botsilingon ni Guanzon diri, siya ginpagwa ko ang akon nga vote. Ginpagwa ko nalandaan kabalo ka Pebrero 2 ma-retire na ako. Siya tiway ta kabalo ko sino magbinulos da kag anong matabo sang desisyon, no? So, ang natabo, may isa ka grupo man nga si Attorney Briones ang nagkahangawa kag naghambal foul ang ginhimo ni Guanzon nga pagpagwa sina because nga dapat synchronize kag isa ang pagpagwa hindi kay siya gid lamang nga hindi tingob halin dira mismo sa mga komisyoner. Action firing line. In fact, may mga hangyo na diri sa Attorney Briones makaksyon nga dapat ini siya ang pag-aimbestigahan kung pwede lang i-disbar kag dulaon ang iya sini nga mga benepisyo pati ang iya sini nga pensyon sa palaabuton ni Madam Rowena Guanzon. Action firing line. Subong adlaw, liwat nga nagpapagwa sang memorandum na naman or palayag si Guanzon angot sa memorandum gali diri sa kay Aimee Firolino nga dapat mag-eksplikar angot sining wala gihapon gin-disclose nga desisyon batok iya kay anay Senador Bongbong Marcos. Action firing line. Budlay, sang naliligad panigali nga mga inadlaw, no? Sang nagliligad pani nga mga inadlaw, sang kasagsagan gid sang 15, 16, 17, mga dira-dira gid, 18 nga mga inadlaw mga kaksyon. Action firing line. Ti kagabi mismo si Attorney Jomax Ortiz ang aton sini nga resource person nagpalayag. For the first time in the history of election kag sa Comelec nga may ara iya sa nagvulgar sang desisyon nga hindi tingob kundi nagsulusulo amo pa si Madam Rowena Guanzon nga bugal sang Negros Occidental kay taga syudad sang Cadiz. Action firing line. Nga kon sundon ang rules guidelines, hindi dapat pwede. Hindi gid siya pwede kiti nakalubag ka sang ginatawag kasuguan. Pero hindi man naton matudloan ni si Guanzon. Sa iya palang daan nga profesyon, pero we don't know, no? I-check naton. Anyways, last 22 tonight, tinguan naton nga malabot naton siya kag makapamangkot man sang iyagid nga side kay para makahibalo man kita sa sitwasyon subong, ano? Kon nga anahimo yagid ato, aside sa mga gin-explain ko na nga gagmay sini makaksyon, kag anong iya sini nga pag lantaw sang reklamo na sang iban nga mga abogado, batok sa iya. Action firing line. Kag paano niya to ginhimo man? May ara balaayhan sang may sugo man o kon may sa likod, ano nga sitwasyon? O kon panahon na gid man nga dapat unahan niya na. Unahan niya na antes pa naman siya nga mag-retire sa palaboton nga Pebrero 22 o kon 2 mga kaksyon. Action firing line. Pwede madolo distance dai. Kay nagasulod siya, no? So ini tanan subong nangindako ini nga isyu diri sa aton sa pungsod Pilipinas.
kay nakatutok subong sa kay Madam Rowena Guanzon ang tanan nga mga mata kag tiniwis-tiwis sa mga tawo labi na gid ko nakaintindi ikaw sa mga nagkalahinabo subong angot sining disqualification. Action firing line. Amo nang sitwasyon subong operte iya mo. Ang anay senador Bongbong Marcos wala pagid mabatian mayo kung anong ilang nga side subong. Amo nang ginapulo paabot pagid naton kung ano pagid kadalo mang ilang masabat sina diri kag kung anong mangin resulta sini sa palaabuton nga panahon. Action firing line. Kay ti inang makabig naton mga kaaksyon nga hampang politika ni subong mo. Ti damo ganay nga hambal nga ti ano ni man nga aayhan basi amo ni basi amo to o anong pagtanaw nyo? Action firing line. Porting suspetso din sang iban mo. Porting nga suspetso sang iban. Okay. Alang-alang pa sa amo sa nga oras aksyonan. Sige. Balikan ta na lang siya karon. Tistingan tabing isa na lang ni anay aksyonan no. Kay para hindi ko usik sa akon sini nga oras. Unahon ko na lang ni anay ha, no? Kay para makwanta, oras ta hindi dilatar bala no. Pasensya gid sa aton sini mo tagpalamati. Nag-expect gid ako nga amo to Amo to nga oras mga kaksyon. Pero sige lang kay hindi ta na liso ang ano da basi masako man sila no. Oo, maintindihan ta gid nato ang sitwasyon nila. Sige. Last 7:25 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. I-try na action an bikon malabot ni subong ho kun available. Actually, akon time ginhatag sa iya alas 8 Kay ti naka-set na tinani ang alas 7:20 sa kay Madam Rowena Guanzon. Pero ti nag-alang-alang siya. Sige lang, no problem. Maintindihan ta gid ang sitwasyon nila. Sa sini nga mga tinion mga kaksyon ano. Sige. Alas 7:25 na. Action firing line. Aha, sige, sikwa na siya. Kabalo ka na sa apelyido? Okay, sige. Pasensya gid sa mga listeners naton, medyo naglumpat kita, no? Naglumpat kita sa isyo. Kaya hindi ko siya gusto pagpadayunon nga hindi magwa ang aton sini nga resource person aksyonan. Hambala lang nga nagliwat ta time kay nagliwat man ang isa ka time okay. Firing line. Okay, salamat gid no kay natawgan tigilayon. Anyways, liso lang ko gamaya sa aton sining isyo makaksyon. Regarding ini sa mga empleyado sang Seneco, no? Sa nagligad nagpresko na ni sila parte sa ila sining ginasinggitan dira sa ila sining sweldo kag iban pa nga daway gyapon talupang di pila na ni katuig nagkaligad and subong duway sila gyapon ginasapak sang management kag board of directors sang Seneco Central Negros Electric Cooperative. Rason nga tiway na sila nagduha-duha pa, nagpatigayon sila kaina sang vote strike kag nagpangita sang yes or no gikan sa mga empleyado agod mag-strike if in case gid man nga paborable sa sining nga grupo mga kaaksyon. Firing line. Di na ako magpalawig-lawig pa kay ining klase sang isyo halin pa ni sa nagliligad nga na-explicar naman sa inyo. Ang pinaka-latest ang kwaon ta subong. Online sa firing line. Sa aton sining linya makaksyon, the President sang Cure nga si Madam Stephanie Macaksyon. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod ni si Action Brian Morden. Salamat gid ma'am sa imong nga time. Ako mangayo gid pasensya kaya na-set ko to nga time sa imong 8 o'clock kun tani, no? Oo. Galing kay ang una sa imong interview ta medyo na alang-alang naintindihan ta man sitwasyon niya. Una ta na lang ka ma'am. Stephanie ma'am, una-una kay na nagpatigayon kamo sang vote strike ma'am no sa aga. Oh, yes, actually. Aha. Yes, ma'am. Balik sa aga, nagpatigayon kami ng strike vote. Ang 322 members, nagboto kanina, 301 ka members, 291 ka nag-yes, ang nag-no. Dali, gid ma'am no. Ako nga strike vote. Strike vote. Ma'am, pwede anong ginagamit na subong day? Balik mga saylo tabi sa telephone day. Kaya hindi maintindihan ang tingog ni Ma'am Stephanie daw kanugon sa aton sini nga on air blaw.
Manawag kami balik sa imo, ma'am, ha? Pasensya, gid. Okay. Sige. Action firing line. Aksyonan. Masaylo ta sa telepono ay kikanugon sa tingog ya. Kanugon sa tingog ya. Karon maliwat ta na karon sang iya nga kwan. Ang iya sini nga hambal parte sa strike vote. I'm sorry. Strike vote nga ginpatigaan kagina sang Sineco. Okay, sige. Gina-check naton liwat sinimatinon si Madam Stefania, no? Montaner, sinimatinon. Okay, subong do okay na gini. Do clear na ini. Okay, sige. Ma'am Steph, balik na dira sa imo. Kumusta subong, ma'am? Okay na? Okay na, sir? Okay, sige. Ma'am, nag-strike vote kamo kaina sang aga. So far, ma'am, anong result, ma'am? Balik din na sa aga ng strike vote kami sa 322 ka-queue members, 301 ang nag-cast ng ila votes, 291 ang nag-yes, kag 10 ang nag-no. Okay, so ano ang, kung amo ng result, ma'am, ano na ni siya dayon ang matabo sina? Bali, na-overwhelmed kami ng mga officers kaya nakita namon nga ang suporta, respeto, pagsalig sa namon membro aramid sa officers. Na nagasalig sila kaya nagapati sa ginapaglaban namon nga party sa amon sa BA regarding sa implementation. So matabo sila, sa Lunes magapasa kami sa amon nga report sa strike vote sa NCMB, kag dira magasugod ang pag-isip sa day 1 sa calling period nga 7 days. Okay, pila ka days to 7? 7 days. So ining nag-yes ka ina, ma'am, do you think favorably na gini sa inyo sining gusto matabo, ma'am? Yes, favorable din sila kay wala man sila ginpilit, nagkadto sila dito sa ila nga gungod sa ila buot kay nagbuto sa ila konsensya. Mga ano ni sila, ma'am, nga designation nila dira sa Sineco? Ining Bali mga lineman, disconnectors, tellers, kag meter readers. Okay. So if in case gidman nga paboran na kamo kag sigurado na matigayon ang inyo sining nga strike, pila ka days ang plano niyo, ma'am, kag anong matabo sina? Bali gapati pa kami sa sulod sa 7 ka adlaw, magasulod ang Doli kay amo na siyang amon ginapaabot na assume jurisdiction ng Doli regarding sa among strike. Kay kami mismo hindi kami mag-strike. Ang ginapangayo lang gid namon sa management kag sa board na implementar amon sa BA kag impormahan ina sa namon kag approve sa agma. Gani man, no, kay ina kuha na ma-implementation na gid man lang ang kulan kung tani sinimo. Sakto gid. Galing kay tigalibog mga ulo naton kung nga daw hindi gidi mahatag. Ma'am, gamay lang nga pamangkot, ano may kwartang Sineco para sa mga empleyado? May ara kwarta kay sige man ang koleksyon naton. Ang among gani na tingalahan kay wala man kami gapangayo nga tanan bilog ihatag nila sa amon. So sugod-sugod lang gani biskan siling namon sa una. Pang wala pa kami ka-file notice of strike, biskan signing bonus lang ay una, ang ibang surihan tayo staggered ta, pero daw wala, gid at sa nakalabot kami nga nag-file kami notice of strike, hanggang sa nakalabot kami sa strike vote. Okay, kung ang amon malang di ginakulbaan man, although nga para na sa inyo dapat ihatag, gid kag ina, pirmado man gani, nag-agi man sa usto nga proseso, ang inyo sininga hangyo, pero nga way pong inagtuhan. Kabalo ka mga konsumidor, sumo na kulbaan, gidman man mo. What if abitod, no, kung mag-strike, gidman ka mo dira, ti magambal kita strike, di ba? Hindi mag-duty, ano? Damo na siya, ma'am? Kag kung mag-run out dira or makaproblema sa mga postita, sinong masaka to nga mga lineman kay naka-on strike ka mo. Amo nang iban nga ginahuna-huna mo. Amo na siya. At laroon ko lang gida, ay gagwa din nga nagapamahog ko ng union. Kami sa union, wala kami gapamahog. Ginasabat ng namon ang ginapamangkot kung ano ang naging epekto sa pag-strike namon. Okay, sige. Amo nang aton nga klarohon man, ano, kay gagwa mo na ton nga mga information, ang iban nga kadlaw lang kuno, so why na pahog lang ng ila, amo na abi, ano. So dapat irespeto man nila kung anong ginahimo ninyo, no, sa mga nagayuhom da sa ginahimo ninyo, no? So, ano tong in-mention mo kay ni ma'am, waiting ka mo for, kay medyo palayo-layo mo lang gamay mo tingog mo sa mouthpiece ng cellphone mo, ma'am. Sige, bati na? Rana, goods na, ang quality, okay, gano. Bali, waiting kami sa sulod sa 7 ka adlaw, nga calling period, bali ma-assume na jurisdiction, nagapati kami na ma-assume jurisdiction ng Doli. Okay, sige. Pero saan oy na nga mga days, ma'am? Saan ma-start ina? Bali, masubmit kami sa Lunes ang result sa among strike vote, dira na masugod ang day 1.
Day 1. Okay, hasta Domingo ni siya. Kay 7 days. 7 days na na. So, while nga waiting ka mo, ma'am, ma-duty man ka mo nagyapon? Or ano nga Mag-duty kami. Sige kami duty. Hasta matagaan ka mo sang final abing desisyon. Amo sina. Oo. Amo na siya. Kaya amo nga ginita namon sa legal. Correct. Pero wala kami violation. Hindi kami na technical. Okay, pero na sa inyo, subong ang ginhimo nyo para sa inyo, ma'am, amo ning pinaka-the best na para mahatag nyo sa inyo sang Seneco, dira ang inyo para sa inyo. Amo ni Muna na sa amon recourse para mabamatian kami nila kung anong amon ginapangayo sa ila, kung anong gusto namon. Kasi ang na pirmahan na ng CBA mo kag na aprobahan na sa agma, kag amo ng requirements na dapat before mo implementar, paprobahan mo sa agma. Pila man lang ni ganing ginapangayo nyo, ma'am, doon di gid man ni dako nga makapapurdoy sa Seneco? 5% sa amon sweldo, bali 2.5% kada tuig. Imagine mo na, ate, kung imo sweldo, dami ma'am, imagine ta, butang kita may example, labi 20,000, pila abing add-on gid sina sa ginapangayo. Bali ang may mo, sinatet ang 5%, 1,500 kada tuig. Imagine mo na, pero sa sina nga sitwasyon, ang lineman, more or less mga pilang sweldo, ma'am, sa lineman? Ang lineman, siguro depende kay mga grade 7 na sila mo, timadlagan sila 26 or 28. 28,000. So, tibutang ka mga 2,000 abi ang ila ginapalita. Dito ka, man lang galino, dito ka gamay malanggid gani, no? Oo. Kag isa pa, si Agma, hindi ni mapirmahan da kung kita nila nga makapapierdi sa Seneco, di ba? Oo, kaya ginagi namon tanan sa proseso eh. Kag damo naman gani nga mga press conference sa ihimo ninyo. Pila ka years na ni gani, ma'am? 3 years. Bali, ang amo ni nga CBA from July 1, 2017 to June 30, 2022. Pero ang effectivity ni sa amo nga salary nga ginipangayo is July 1, 2021 lang. Okay. Amakon mo malang dira malang ni gali. Sa last year malang gali ini, no? Amo lang na siya. Kaya na supposed to be 2017, pero nakita man na mo ang nag-ayo ang management during sa negosasyon na July 1, nagpasugot man kami na 2021 ang effectivity. Ang lain lang, kahit pag-ayo nila, nagsugot ka mo, pero pag sugot nyo, wala gyapon gali, ano? Kaya muna bala before sa pagpermahanay namon niya, ang hambal ng gid diya pagtapos sa permahanay, paprubahan ka lang sa agma, kaya mo ng requirements ng NIA. Grabe ka budlay, no? Din ang... nahinambalan bala mong kaysa mo ng budlay, kaysa pa may mga pirmahanay, katabo, hindi kay birbalanay lang. Oo, ang amon na lang nga, kung ang amon na lang gani ginapangayo, yun lang kami assurance, so saan nyo pa implementar ang sabi, hindi nga masigil na kami wala budget, dapat may date, may bulan, kung saan bala para at least kabalo kami nga May ipa-implement, maulat kami sa May. Nga mahambal kita wala budget, kaya antes na dapat ginpirmahan dira sa taran nga process, may ara na gina-look forward nga budget mo, di ba ma'am? Oo, kaya Lisa, wala ako na siya nadala sa 2021 budget, sa kinalan, i-obran supplemental budget. Kaya mo nang inobran nila, nagpadala sila supplemental budget sa NIA, pag-abot sa memorandum, alin sa NIA, may nakabutang na kondisyon na kinalan, ma-implement lang ang CBA kung naka 95% collection efficiency ang isa cooperative or ang Seneco. Okay. So wala sila kalambot, why na meet ina? Ang ginapangita? Ang ano lang nga, kasi during sa negosasyon namon niya, wala na nabutang ang kondisyones na kinalan, ma 95% collection efficiency kami. Amo ning butang naton, may why nyo makitaan dira nga diferensya, subong nga mayara sa 95% collection target gali ini. Oo. Amo na siya. Okay, sige. May ari isa di ka... Kasi din na naiklaruan ko lang sa inila na yung padala sa NIA, na kinalan mo 95% collection efficiency, pero sa nakita naman malabo na siya at tumagdala sa sitwasyon subong. At during sa negosasyon, wala na siya yung ginambal. Wala man ang Seneco nagbukad sa pag-negotiate ninyo nga dapat may amutan niyo, may 95% collection kita. Wala. Subong lang ni nagtuhaw sa kay Nia Halin na ni. Nga dito nagpasa. Halin na kay Nia. Ay actually, ang gin-offer nila una sa amon isang Nia salary scale nga wala namon ginbaton. Kaya tungod nakita namon, kung Nia salary scale ang batunon namon, dako siya tuod, pero dako ang epekto sa financial sa Seneco, ay may ara kami iban na members, kaya hindi pa ka-avail sa increase. So, pa makaayo namon, yung discount 5% lang, isang gamay lang ang increase namon, pero tanan-tanan nga Q members maka-avail sa increase. Para patas na lang, ibisan gulo ginagmay lang, makatilaw man tanan-tanan. Amo nang Mo nang intindi naton mo. Ma'am, pila ka na ka years na, ma'am?
Sa Seneco. 25 years, 26 years na ko. Sa 26 years so far, amo ni subong pa lang niging pangita ninyo, do hindi pa mahatag, do budlay pa? Daw subong nila tabo nga nabudlayan gid kami. Parte man, no? Sa mga nagliligad to nga mga nagapululongko, dano ka suwabe man lang or subong? Sa una to, sang iban nga nagiligad sa nga mga presidente sang cure, Aha. baka okay na nga negosasyon. Kami gani, abi naman okay, nakatingig support din sa amon ang board no, ang management support din sa amon na tingala lang kami, siguro tungod sila nila kay pandemic, Aha. siguro hindi man rason nga pandemic, kasi sige man ang collection sa Seneco mo. Kay ako gabayad man ko kung may balayran ko mo. Why man niya, ang Seneco niya, gasaka lang niya ang konsumidor, why ni gabuhin? O gabuhin, gabuhin 1% gasaka 10% sa ato na paglantaw. Now, ma'am, ari ma'am, ang may ari di sa ka grupo nga Member Consumer Owner Federation o kon MCO. Familiar ka? Sini? Sila ng MCO, sila man na ang nag-approve sa nga amon nga si Bay during the AGMA. Ila presidente dire si Sir Ernie Pineda. Bali, ang pag-itsindi ko ay si Subong sa Sir Ernie, kaya ang presidente nila si Mr. Yap. Okay. Siya nabutang ang name diri pero may ayo sila diri sa inyo nga kun pwede hindi lang magpatigayon sang strike. Anong imo reaction diri, ma'am? Ang among darason, tulihin na siguro, kaya ara na kami siguro sa stage ang among strike vote. Aha. Ang ginahinat na lang namon, yung magpatunga ang doli sa amon. I see. Ma'am, if in case ginman, ini personal na assessed mo lang dira, if in case ginman nga maka-strike ka mo, pila ka mo to, mga 300 tanan nagboto. 322? 22. Kag kung maka-problema, makompromise, ma'am, ang Seneco, hindi ayhan basi mabalikan ka mo. Anyways, nag-process man ka mo, no? May dole. At wala legal na tanan ng amon nga ginahimo at nakalabot kami kung mas-strike kami. Kaya may abogado man kami nga ara gag-guide sa amon. Yes, that's why, naintindihan ko ang situation ninyo. Pero, basi mapiktuhan diri mga konsumidor, anong ma-advance ihatag mong palayag sa mga konsumidor, ma'am, abe? Ang sa ako, nandito sa consumidor, sindihon lang nila, kahit ko ni gaan solusyon sa management, ang ginapangayo sa union, kahit implementasyon mo lang ang amon, ginapangayo sa ila, pero hindi naman dahil kami mismo, hindi man kami gusto sa magsang-strike, no, kasi wala kami ganun magunaw na, o makalabot kami sa ini, na makalabot kami sa strike vote, or makalabot pag di kami worth sa strike. Pero ining nagwa-vote kay na halos tanan ni empleyado lineman ubos gini ma'am, may nagkalabilin pa man. May ara lang nga nabilin nga ako naka-quarantine kaya nag-positive sa COVID. Aha. May ara man nga na hospitalized. Amo na sila doon 19 kabilog ang wala kabuto. Pero kung naka-ara lang na sila, pretty sure nga maupod man gyapon sa inyo. Mag-aayo sila ganit kung pwedeng virtual voting, ganun ka hindi pwede, so wala di kami mahimo. Meaning, why gidya bilin si Seneco sini if in case gid man? Ang majority gid ang nagdagi 291. Seneco, basi madayon ning ilang solo strike niyo, depende sa situation, anong mabulig sa Seneco, sini basi mag-burn out, sino masaka, tapos poste, man mo nang ginakahangawan ko gid mo? Oo. Basi iblang gwardiya na masuguan bla, ina kung sumaka si gwardiya sa poste, mo nang dako nga pamangkot da. So, before pa naman mag-strike kung tani ining cure, kabay pa, nga talupang do na ni sang Seneco, tagain nyo man ni tsansa, para mag-ayo naman ni tanan-tanan kay sa prangkang istorya, ma'am, hindi lang ka ang Seneco affected sining inyo sining kwan affected mapiktuhan, no, sining inyo nga plano nga strike, kundi ang kabugusan nga pila ka milyon o kay thousand rather nga miyembro sang Seneco consumidor, ma'am, di ba? Sakto. Sige. Ma'am, amo man lang amon gin-check kay kadamo na sang pinamangkot iban guro ga preparar na abila guro mas strike na dayon buwas, hindi pa. Hindi pa may proseso kita nga ginasunod. Kabalo kami nagwa nga report nga ti nagpabor sa yes ang inyo sining vote strike kay nato or strike vote. Tog sana gakasala ko sang duwa ka kwana. So pagpabor ang bansang iba nala basi sa buwasan ni sila mas strike basi mag burn out manon na lang tani ang iba nag full charge sa cellphone nila. Nagprepare na siling kundi pa na kay sa pagintindi naton do ma-process pa na sila, no? Anyways, ma'am, again ang imo sining panugyan sa konsumidor sa inyo sining mga opo dira. Kaganong panawagan mo sa Seneco? Go ahead, ma'am. Ang amon lang gid na tagaan lang nila solusyon. Ang kay kabalo naman na sila kay kada semana gamitin kami sa NCMD kung ano ang solusyon nga mahimo nila nga i-present nila sa union.
Sige, Ma'am Steph, salamat gid mo sini nga time kadamo sa mga konsumidores ato naga-monitor subong. Thank you gid kag mabuhay ka, ma'am. God bless. Salamat man, kag mabuhay man kamo. Action firing line. Hindi man ni mabasol ang mga empleyado sang Sineco kon nga ang giinamo ni sila. Kay may mga napirmahan na mo nga mga papiles bla. Kumbaga, ini sila nagasandig na kung ano ang nahilusugtan. Galing nag-abot sa point nga daw hindi pagtamdon sang Sineco management dira ang ining ginapangayo nila nga kagagmay man lang ni ganing nga kantidad. Action firing line. Kay ang NIA nagpadala nga kung hindi kalabot sa 95% nga collection target, hindi part sang requirement mga kaksyon or mga requirements. Isa lang ini sa mga requirements nga ipatuman ining ginatawag nga collective bargaining agreement mga kaksyon kung CBA sa nasambit iya nga mga empleyado. Action firing line. Magambal kitabla lineman dira. Kung ano ni karisgo sang ilang sining trabaho nga sagi kasaka sa poste da kag mag-ayo sang mga guba ta pagkatapos ang gamay nga ginapangayo lang nga dugang kag CBA nila doon di pagid ma-provide no. Action firing line. Ambot kun nga Pero sige, hulaton ta. Kay ang Sineco may ara man sang kogalingon nga explanation mo. May explanation man sila ginarespeto tama na ang taga Central Negros Electric Cooperative mga kaksyon. Action firing line. Pero dapat ang aton nga mga borda, ang kabalokong iban nga borda ga upod ni sila gid. May iban pagida may ara lang gid ibanda nga daw hindi gid ya magpabor. Action firing line. Diba si Wayne Lia Balatyagon, ang iban nga nagatrabaho da sa Sineco aside from board, ang ara da sa admin pagidira. Masabay ka may Balatyagon sa mga nakaangay sini nga mga tawo ho. Action firing line. La 7:45 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon pa malabot naton si Madam Rowena Guanzon mga kaksyon ng COMELEC Commissioner naton kag available sa karon dugay kabay pa. Action firing line. Sige, ini nga bahin sa aton sini nga pagpangalagad ginadulong sa aton sang Life Extension Vitamin D. Maayong gabi lang sa mga utod ta. Si Connie Lapara, nagamonitor man sa Barangay Pandanon. Si Homa Lomina, Rimar Hicano Haliasgo. Evening Sumbray, monitor lang kami di always sa Sitio Lupa, Barangay Sagaang, La Castillana. Tamyaw ilang pamilya Haliasgo, Hicano, Salvitierra, Robles, Cabalfin, kag Tapayan family. Si Ray Jantan Villalon Araman. Idilaos with Dana Isabel sa Victorias, Diding Alojamiento. Paul Kenneth Rojo, Mayang Gabi Aksumbray. Shout out from Carmela Valley Homes, Talisay. Si Aileen Mijares, Rodora Shoko, hindi ko yagyapon magpuli Aksumbray kay magbalik sa HK, ma-hotel quarantine ko for 14 days. Baka mahal galiyo, 700 per day. Pila na siya, pesos aton, pila na siya. Amo na 700 na. Milili Oligo nagamonitor sa Bunny Cave, Elmer Regula, Santa Kuling, si Franklin Tilohio. Milili Oligo, ginagreet niya lang si Vanessa Star Mayo, Docmat Mayo, Jinky Dayalagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Marilia Mara Bailes Banaglorioso, monitor sa Camila Bacolod South. Paul Spot III. Dari Pastrana from Barangay 5 Bacolod City, Aksumbray. Juan Salmite Isiha. Athea Kim. Reyna Luna Alila Ortiz. Lorna Diligencia. Rowena Castillo de la Cruz.
Virgil Pinda sa Silin Home, shout out siya lang ang anak niya nga si Ruslyn Bison, kag iya pamilya sa Calatrava, stay safe. More power Aksubray and God bless and your family. Salamat. Bariyuga Ray, Shane Anthony, Aksubray maying hapon, watching live New Jersey, Patamyaw Langda sa family Lapania. Mimi Alarcon, Marlene Privano, Donna de la Gracia, nagalantaw sa Barangay Estefania. Jensky Mayag, Aksubray, mangkot lang ko kung halin ka di sa Manila, pangitaan ka RT-PCR test sa airport sang Manila. Good evening, Aksubray. Pangitaan ka na nila antes kakapumag sa aeroplano. Imbong Jocampo sa Maaw, Romela o Kalinas, nagamonitor man, Aprik Mandiuya, si John Serna, Bebe Gregorio may gabi, Francine Thali Bautista, sang good evening man kay An, JV, Colin, Faye, Tisay, Barangay Maaw. Burley Anwales, Marilo Travilla Catinoy, Virgie Salgado, Rochelle Fulgencio Susana, Romel JP. Good evening, Sumbrayan. Monitor man sang imo matahom nga programa, Action Firing Line. Stay safe and God bless. Sige. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening, Sumbray. Monitor lang purok duluna na Sinda Guba, Central Maaw. Sige. Mabalik ko dugay-dugay ha, walang iwanan. Oy, ara pagali si Rolly Toriano Villardi sa Canada, Mandalagan. Canada Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Booking kalbo. Si Manang Lilibet Gutera ng Liboy, good evening. Salamat din sa pag-monitor, no? Sige, balik ko dugay ha, mainom lang ko tubig kang magtig-aba. Las 7:50. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaya isang cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kag isang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw na internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. CAF
Number one, ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isaglit. Daligi lang kay Manamyaw, kitaan na ilas 8:09 na sa aton sini nga pagpangalagad. Try ta lang dito sa aksyonan. Try ta lang biliwat day si Kwan, si Madam Rowena Guanzon Abe, kung available na siya. No? Kay base, mamalang malambot na siya si Madam Guanzon, try lang be. Aha. Good evening, Action Brian. Gamonitor kami di sa Bahi, Barangay Tabugon. Kag kumusta lang sa Family Vasquez kag Patubo. Pero kung daw alang-alang gid siya da, hindi naton pagpilito na ha. Kikintindi man ta na sa ilang nga sitwasyon sa Manila, no? Good evening, Action Brian. Monitor kami di sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota City. Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Katinoy, Estor kag Carlos de Los Santos. Sige. Evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Purok Abaca, Barangay Mailom, Bago City. From Mary Ann Pacheco and David Piano, avid listeners ng Action Firing Line sa Action Radio Bacolod. Salamat gidra sa inyo, no? Sige. Evening, Action Brian, ginapabalo ko lang gali nga si Josefina Magan. I'm sorry. Basta gani panawagan, parte sa patay, hindi kami pwede karikta lawag. Dapat magsaka gidi sa istasyon kag may mga pirmahan pa kita sa pasensya gid ha. Kabay pa maintindihan mo sitwasyon naman. Action Firing Line. Sige, last 8:10 na sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, hindi na available. Sige, okay lang aksyonan na. Lompat ra sa isa ka numero, na? Madam Tumanyo, nagligad nga kabaloka si Madam Rowena Guanzon, masako, iniaside nga mga ulo interview sa TV, newspaper, kag mga radio stations. Tidamo ni sila trabaho, labi na nga manog retire, base may ginatapos-tapos, yung engagement, kag natambungan. Action Firing Line. Oo, alang-alang sila. No problem may problema. Na, sige. So, nagligad nga si Mana Makaksyon diri sa Bacolod, sa may New Government Center, may ara dira sang tipon-tipon nga mga katawhan. Kag ini sila may mga bit-bit iya nga mga placards nga may mga sulat nga parte iya sa bakuna, mga kaksyon. Action Firing Line. Ini sila hindi man gakontra sa vaccination, pero may ara lang sila sang ginasinggitan nga wala pilitay. Doon mo na abi, no? Pero hindi sila against sining vaccination. Action Firing Line. And sini na nga hapon naman na tingala naman kita kay may ara naman sa nagtililindog dira sa Bacolod City Public Plaza. Kag same mangyapon ang mga placards nga nakit-an tamas nagdugang pagidgani, no? Nadugangan pagidgani, mga kaksyon. Action Firing Line. Sa naisin-o, inibala sila. Inibala nga mga tao, amo ang mga tao nga inang matawag naton abi mga religious kitindo kalabanan subong sa naghambal nga hindi magpabakuna. May mga belief bla sa mga religious bla action hence, ano? Ang iba naman ya ti may kumor, ang iba naman ya inang hindi lang gidya magpabakuna. Action Firing Line. Pero ini sila nga grupo, organization, gini sila, or
pag-intindi naton diri na nag-inistruhanay lang ni sila mo inang ang mga tawo nga hindi magpabakuna. Action firing line. Grupo sa mga tawo nga hindi magpabakuna. Daw nagtingob lang sila ya nga nagapabalo kag nagapakita sa publiko kag sa gobyerno nga hindi sila magpabakuna sa mga ano ayhan nga rason. Action firing line. Ina ang gusto naton hibaluon mga kaksyon kay abi ko gani kakatabo laning rally dito sa Metro Manila for tito yang sigitanay sa tubang mismo sa Department of Health mo. Oo, sa iban nga pungsod, grabe naman tong ralihay nga hindi magpabakuna. Diri sa aton, so far, why gid man sila nagasinggitan, kundi nagatindog gid lamang kag nagapakita sang ila sini nga mga placards, mga kaksyon. Nga ti amo na, hindi sila gusto nga magpabakuna. Action firing line. Pero ti gusto ta na ihibaluon ang ila sining tinutuyo kun nga no? Way man ka sabat action an. ano ining nga katabo sa aton, sige palipasin na lang anay na aksyonan. Action firing line. Gakatabo gina kung kaisa mo, no? Hindi mo gina malikawan, di ta gina malikawan kung kaisa ga dulolobling mga gina-interview taong isa ga kaladula sila, no? Action firing line. Kung isa no di ta maarapalan, subong na di taktila ho, isa pala. Anong natabo? Las 8:14 na. Action firing line. Pasensya gid sa mga kaksyon nato na. Kung kaysa may ara gid na gamay nga mga kapalpakan. Pero hindi man ni kapalpakan gid guro. Natabuan gid lang medyo masako maning tawagan aton bla, no? Sige, manamyaw ko anay while nagahulat kita, no? Josephine Paro Alarcon, arama naga-monitor upod sa iya sining bana na salamat gid na. Si Jorene Pomosino, evening Action Brian monitor from Langka, Pinaginpinan. Liyog tamyaw ang mga ni Pomosino family and di mapilasan, especially Lambot family sa Tagok gapamati gid kami. Sige, salamat. Si Al Ramos, good evening, Subray. Tani hindi man mapiktuhan ang mga konsumidores sang Sineco sa strike nga matabo ang gwa sini may brown blackout. Amo nang kululbaan gida. JM Perez, good evening, Subray. Monitor live, Barangay La Gran, Hala Carlota City. Greet ko lang family Perez, kag Halandoni family. Si Madam Elizabeth Gamala, naga-monitor man. And great lang advance happy birthday tomorrow to my hinablos ni siya kuno Jovi Malaka Solitas. Nagamonitor man, God bless and more power sa Action Radio. Sige. Action firing line. Why gid aksyonan? Why gid ara na? Sige, naton ayo gid lang gamay nga tinion na. Gamay gid lang las 8:16 na. Action firing line. Sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, kabay. Okay, sige. Ayo on tala ni si Sir kadali gid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya, tokayo ko niya si Mr. Brian Valentino. Sir, maayong gabi. Welcome to Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Morden. Brian man ang name ko. Maayong gabi, sir. Ay, mayang gabi, Action Ryan. Salamat. Before anything, salamat gid sa opportunity nga ma-interview sa Yes, sir. Action Radio. Yes, sir. Salamat, good sir. Kay aside from dito kamo sa NGC, kundi nakitaan kamo to may mga social media, I am pretty sure nga may ara to sa may mga stolen shots nga nakakuha gid man to sa inyo, pero mas okay pag mabatian ta on air diri sa Action Radio, na. Sir, last week kundi ka magsala sa NGC kamo, mga pila kamo so sir kabilog, more or less lang, sir. Sa NGC, mga jutay pa lang to, sir, do mga 20, approximately 20, euro. 20. And early this afternoon, mga pila kamo sir sa Public Plaza? Siguro sobra mga 100 plus, sir. Hindi ko lang get sure kay, to be honest, wala ko to kaginay. Although, ang inibing, ang kagina sa rally, sa plaza, sir, is, nagkalin to sa nagkalain-lain nga grupo mo. Pero Sa simbahan, mga pastors to iban ang nag-organize. pero ti inyo gini-initiate sir, no? Inyo giniya nga mga sa grupo nyo ang ining Yes, collective.
Collective. Amo nang pinakadakwan nga word, ano? So, sir, hindi niya grupo, gidya nga as organization, kundi daw ka inisyatibo, gid lamang nga daw nag-inistoryahanay, abi, nga maamuta sinip. Amo na, sir? Sir, sakto na. Ang iniya inisyatibo sang pumuluyo. Hindi niya siling agin sot-sot sang mga grupo da. Nga do anad gyud magrally. Amo na gani sir ang kisa bala masubo bala sir okay sang pag-post ni to gani sang amon minerali sa sang nagligad ni semana. Amo na nga daw gintuwag ba na ko nung 500 nga daw ginbayaran kami. Pero wala niya sir, hindi niya kaya ang amon niyang pag ululupod mga niya sir, mga professional, mga maestra, mga negosyante, mga yung mga abogado, mga pastor. So hindi niya siling ginbayaran or what. Okay, sige. Baka kadto da karon, so klarohon ta hindi ka mo grupo like sa mga grupo nga mga bayan muna, ha? Hindi niya mga grupo. Hindi niya. Mga puro ka mo ya Bacolod non, tanan, Bacolod non. Meron man na rin sa outside sa Bacolod, sir, pero very few. Mas damo gyapon ng taga Bacolod. Sir, if you don't mind, sir, pwede bala ng profession mo, sir? Profession lang. Ara ko sa IT nga field. IT. Okay, sige. Sir, pila na edad mo, sir? Edad lang. 34. 34. Ano? So, sir, paano nyo, sir, ini na come up nga mag-amo kamo ni Sir Man? Nga nag-bit-bit kamo sang placards nila, may nakasulat, tapos subo nga panahon nga amo sini. Okay, sir, base, nang most likely, sir, na nimo? Dala na ni bala sa mga grabbing mandates, bala nga gakatabo or mga polisiyang gakatabo blaw. So, in some ways, makita, ang mga rally, subong, daw amoning prueba nga ang mga tao na nagid mo? Na ugot na giblaw. Maka voice out. Nang hindi nakagwantas ang mga, for example, hindi ka napasudlon sa mga establishmento, hindi na ang service, niyaraga ni Sir Galabot sa punto nga sa ila barangay, ginapahog sila nga hindi sila pagtagaan sang benepisyo ang ayuda sa audit. Mga amo na nabala mga porpis. I'm sure kabatian yung man mga storya sa mga uma-uma sa mga amo na. Yes, sir. Na kung hindi ko na magpabakuna, hindi pagtagaan porpis. Barangay clearance. Di grabe na anong labot sa ang bakuna. Kaya mas kinanglan mo na yung porpis. Kaya hindi ka kakaon mo. Kag sang early December, sir, sang nagsugod, gini ang mga mga stricto nga mga polisiya sang IATF, like for example sa mga restaurant kinanglan ko fully vaccinated ilang ang mga empleyado antes sila or ang mga requirement nga fully vaccinated di lang mga empleyado tanan. Kung sa mo nga time kung hindi ka magpabakuna hindi ka pwede ka sulod sa imong lubrahan, hindi ka kaubra. So basically ginakwaan di kaya pangabuhian Yes, kay ang amon man na di ang ina-raise ginamon nga point, sir, nga ang biskan bakunado ka man mo kung hindi ka man Japon ng lapton mo. Hindi man sila nga kami lang nagubra nga mga facts or amo na bilaw nga kami lang nagambalambal nga kung bakunado ka pwede ka mong lapton nga gini mo lang namon kag ipodyot lang namon sa Facebook. Biskan mga doktor, sir, biskan CDC mismo sa Amerika gambal nga ang bakunado makalapon gid Japon Yes. Kaya po pinanglan tagi Japon mag-follow protocols regardless kung bakunado ka man o kung hindi. Yes. Actually, na-discuss naman na halos sa kadaman nga hindi garantiya nga kung bakunado ka hindi ka matapikan. Ang pinaka-point nila sa ngaton nga mga doktor, mga eksperto, matapikan ka man gihapon but hindi malala ang imo sa nga situation. Yes. Kay may ara ka na protection now. So, in short, ikaw, sir, automatically, why ka nabakunahan pa? Why ka ginabakunahan? Ako wala ko, sir. Pero nakagin ako COVID sang June last year. Ati may antibodies so, isa man sir? Sorry. May protection ka na kay bala kung kagi COVID. Na gani, sir, recently, sang sinilang ang mga sinimana, but kung kapalo, man ang aton nga tigpalamati sang mga balita. Pero ang CDC, ko lang sa public nga, ang Center for Disease Control sa Amerika, daw sila nang ginatulok nga
ang eksperto gid bala sa mga COVID o kung mga masakit bala amo nang agency sa Amerika. Yes. Sila gin-acknowledge na nila gani or gin-ako na nila nga dapat i-consider ta ang ginatawag na natural immunity, no? Yes. Ano ka magambal natural immunity? Like for example, sulalob ka na tanguna. So mas lubuan tan sa nga mas sulalog galiwat. Kaya tungod may ano ka na to mo may resistensya ka na to ya sa sulalob. So amo man sa COVID, although ang bakuna clarify lang naman wala ako personally so hindi ko against sa bakuna. So pag gusto ka kung mapabakuna ka o kung hindi. Kung mapatsagan mo, amo nang matag mo proteksyon, tidira ka. Pero dapat i-consider ito tani, ang mga nagka-natural immunity naman na yung sa kadugi-dugay na natin sa pandemic. I think, kinanglan taguro, sir, somehow mangin honest naman mo at this time, balaw. Kung baga pa, sir, kay gapang natin mo kung isa sa, sa Action Radio. Kung baga pa kay Councilor Ising Salanga, I think guro at this point, kinanglan pa na matunan kung paano, how to live with it na balaw. Yes, correct. Kung paano na tama buwi nga ari na ang COVID Yes. Ang mga doktor subong gambal naman nga ang Omicron makaprovide na simo natural immunity mo. Although there is risk yapon, wala kami gambal nga hindi ka mapatay. Ginaton basi mga kigboy nga ton yung mga utod nga health care no. Wala ta gambal yang nga hindi kagapon magalong. Along kagapon siyempre palo kagapon sang imong basic protocols kag pabakuron mo gid mo immune system. Correct na. So ang inyo sining panawagan nga why hindi ka mo against sa bakuna pero why lang pilitay. Damo nang pinaka point niyo da. So sir kay kabudlay-budlay gid sir sang nakako sir sa ako niya hindi ko kabatsag kung ano man ang ilang polisiya no kaya kuya work from home ako ya. Kag mas makagiyo ko bala compared sa mga ibang nga utod nga for example sir sa amon nga grupo kay kisa gamitin storya mga kami internet mo masubuan kaya sir kay for example minimum wage earner ka yes. tungod nga nakulbaan ka gid kay hindi taman ma-deny sir mabiskan hindi naman ma-deny nga although wala pa ta report nga concrete nga report nga data nga mega kapatay nga ra gid kapatay. So kung ikaw resistant ka magpabakuna kay tungod di mo gusto at the very least na lang na for example di mo gusto tubuan da allergy. Amo na wala ka gid choice mo mapabakuna ka kay kung hindi ka magpabakuna hindi ka kakaon mo. Kaya mo na bala wala to ang bagay ng isang iban sang policy maker nga medyo masubo sa Bacolod nga naramdaman ko sa lahat nilang atasyon wala ko sila hindi kami kontra sa gobyerno sir pero gusto lang naman tani ko mabatian lang nila nga mon nga pleblaw nga nagambal to sila sa isa to atasyon nga premature too early pa mag-declare nga hindi ma-against sa mga vaccine mandate. Di galing pa man sa ron to sa mga utod na ganing ara na bala sa puro subla puro kay kung paano mo sa yung mandates ni anti-por gini mo kontra gini tigado mo like sa Manila. Fortunate lang ta sa thankful man ta kay for example kay sa aton nga mayor kay wala pa ta kalabot na mo ng extreme. Kaya sa Manila, like for example, sa Kabanatuan, nakapon ka pa kung magwaangan, hindi ka bakunado, kung multa ka pa. So, may no box, no ride policy. Imagine mo bala sir, kung ikaw tigulang ka na wala ka pamilya, kung tigado ka pa, hindi ka bakunado, hindi kaya ka pa hospital, kaya hindi ka pagbasak yun ng gobyerno. Although, clarify naman nila later, so clarify man na ba siya yung may mga exemption. May mga exemption ba ng gobyerno ta? May mga exemption ba ng gobyerno? Na late na nila. Pero na at least na-clarify na nila. Pero ang gusto ko lang main point yun, sir, nga wala ko pa ni ganyan number sa iban, nga ang aton itani buligay ta para magtindog magbangon bala liwatan na now sa ining pandemya. Kaya ako personally, sir, during the pandemic, wala ako ga-flex o kongatikal. Pero I mean, ginatry ko man bulig sa mga kilala kong mga negosyo nga nagkalabalda, nga ginapromote naman da or support naman da. Kaya mo nang way nga magbulig, magpabangon sa isa kag-isa mo. Pero kung inang sila nga maobra, masegregate sa isa ka grupo kay tungod nga natungod sa ilang choice, nga amo na wala man clear cut
nga meaning kung ano gid ang depende. Ang kinalain yun lang nga duaya, hindi ang isaya hindi lang yung mapatay sa COVID, ang isaya may extra lang yung protection sa COVID. So kung itungaon ta ang mga tawo, budlayan kita yung magbangon. So dapat buligay kita yung Correct. magbangon ni support lang isa kag isa. So, This is not the way to aha. So, to lastly sir, sa mention na to nga hindi ka mo against pero inway lang pilit tayo. Aside from that, ano pag-iniban yung ginahingyo, sir? Amo man lang na. Amo man lang sir kag wala gid discrimination sir na No discrimination. nang ituring tagid yang isa kang isa nga tawo. Vaccinated man or unvaxxed. Unvaxxed or vaxxed or unvaxxed. Nang i-treat tagid as a human being kag hindi tagid pagtapakon. Amo na balaw nga ang baga ng iban nga pigado nalapakon pa. Hindi na kung kung amo na bala sayo nang let's be compassionate with each other. Kaya hindi tayo magpadala-dala sa mga baseless nga fears. I'm sure may makik na naman ako. Mapala sa baseless fears. Pero I'm willing man to kung gusto lang mag-discussion sa Action Radio, willing ako i-invite liwat. Pwede gid anytime. Pero lastly, aside sang tulotindog nyo, bit-bit ka placards, sa gana isang placards, may written ka mo ipadala sa din nga mga departamento sa gobyerno ta labi na gid sa DOH or the LGU abi sa Bacolod regarding sini. May ara na saya. May ara man sila nga hindi man ni silang isa lang sa front no may line man nga mga tigkang nga ginobra nga mga grupo. So may ara man sa legal. May ara man sang amo na balaw ang ginapakita gid sa tawo. Kaya isa sa mga namin nga na accomplish namon I think nga amo ni bala tungod sa rally. Nagdamo nagidya ang nangin aware kaya sa inyo sa Action Radio palang gani sir sang ginpost nyo to balang nga jutay palang kami damo gid nagambal sang support sa amo ni nga sang ilaman nga experiences nga amo na blaw hindi lang tanit pag i-discriminate ang mga hindi magpabakuna respect lang sa tanan kaya hindi man kami kuigko amo to mo balik sa punto yung pasay siguro diyan kung bakunado ka man kung hindi pwede ka gid Japon mga lapod. Yes, dako gid nga bulig sir imo sining statement tonight diri sa Action Radio Bacolod. Anyways, may ayoon kami na ba may mga pictures kada this afternoon sir pangayo ko da si mo sir send ko lang messenger ko sir para i-add on namon sa amon nga item diri karon sir sa ibang interview. Sige, salamat sir sa imong serbisyo maayong gabi kag padayon na kamo sir. Halong kita. Thank you gid Action Brian kay more power gid mo. Thank you gid sa opportunity sa buong gabi kay very rare ni mga mega pamatis. Thank you gid. Yes sir. Action firing line. Tinahibobonot sa publiko, di ta nila pwede mapugnan. Amo nang gusto nila mo, tirespetohon ta na sila. Action firing line. So anong pagpati nila, ti sundon ta sila. Anong pagpati naton, amo man na ang patihan naton. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dungagan ta ngaton sinidalan ko nga mga balita maka-action pasensya ning kay time naton kay na medyo na dilatar abi pagkahuman sa interview sang sang aton sini nga mga presidential aspirant nga si Manny Pacquiao kay na. Action firing line. Pero ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C na pamatud-ana sa mga eksperto nga mayara sa natural nga antihistamine properties kag Xanton Plus Herbal Capsule nga may puno naman sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties maka-aksyon na pamatud-an man nga makapakup. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa Kay Jeffrey Arcoyo, Action Bray, pakitamyaw gali pamilya ni Melvin Trinidad, iya papa dira sa Kumaliskis kay na disgrasya sila sa Purok Napukor, sa Napukor, Barangay Mansilingan, si Roger Trinidad. Uy, gali. Sinong mama ya sini ni Melvin, si Dita? Paki-clear ba si Dita ang mama ya sini? Kumusta si Melvin? Pakibasi ma-chat mo kulat Jeffrey. Thank you, Gid. Okay, sige.
Okay. Mario Lim Himinea, action bray pamangkot ko sa imo perti sa checkpoint siguro nakita mo man ni nga ang mga motor rider lang ang ginapaparahan. Nga ang mga salakyan ginapadiritso lang. Hindi bala ang checkpoint para sa tanan? Why pinilian ang pananaw kisa ila checkpoint daw mga violator ang mga motor lang. Tanan ginmantani sir tanan na ginaparahan da ka gina-check. Oo. Why lang ko ideya kun nga no? Siyempre may ideya ako sina nga dapat mag-checkpoint ka tanan. Pero basi why ka lang guro kita sir basi ang mga salakyan guro ginaparahan man. Si Arnie Martinez Palya naga-monitor man, thank you gid. Dennis Richard Tiburuma, galing gakainit naman ang gobyerno sa pagkatiga sa mga tao. Ang balon ka pa COVID, anay striktuhon sa gobyerno, mawawaw sila. Biraha sila toy. Vanessa Mayo, ma'am, salamat kapag monitor dila sa USA ha. Yes, we'll only protect your lesser match. Jinky Dayalagdon, ginagreet niya si Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King, Alma Oligon. Salamat. Raman si Kurt Netiniel, nabasa ko na kina, no? Si Ters Vergara Sancho, GR Waniza, no to discrimination, vac or no vac affected by COVID, vac or no vac carrier, gyapon ka virus. Okay, sige. Balikan tayo karon na. Kadlaw man to sa inyo. Last 8:34. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod. Mayang gabi lang sa pamilya Rio Sura. Dira sa Banwasang Morsya si Tita Idada, Nanay Linda, Tito Idik, kag si Vice Mayor da. Maayo lang nga pagpamati Vice Mayor Johnny Rio Sura. Action firing line. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami, tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lola Consing Dorias, si Tintin Galinia, sang Purok Marang. Sige, salamat gid, ano? Good PM. Kanami isang text ng Isaiah ho, Action Henso. Hambalya, good PM. Are you really work now? It's a rest time na ga. Can you sleep na ga? I love you. See, imagine mo na. Thank you, ga. Action firing line. Kanami mag-amo ni mag-text-text mo. Patulugo niya ko ga. Way pa ko tapos, alas 9 pa. Action firing line. may naga-kwan sa ato niya. Sige, salamat. Ginakulit siya lang ta sinana. Evening, Action Bri. Hindi man ta mahambal nga gakontrato, gakontra ko to sa gina-interview mo, pero daw inang rally da, wala gina sila may dako nga mabulig agud masolusyonan ang pagkadula sang COVID-19. Action firing line. Tigaling kiti, amo man tong ila man mo, no? Amo tong ila. Actually, sa London, subong Action Hands. Kag sa New York, gindula na didto ang restrictions. Why na? Why na tanan-tanan? Magamit ka man sang face mask o kon face shield. Imo na niya. Galing kita man lang to ga face shield din sa Pilipinas, no? Action firing line. Face mask, okay gid. Kung hindi kati okay man, pero halos tanan gagamit to. Pero ining mga lulu lockdown, ining mga granulal or ano nga mga ginahimo nga mga checkpoints dito for COVID-19 nga cases. Why na to subong gindeklara na sang ila nga mga leader dito nga dulaon ang ini nga mga restrictions. Action firing line. Kay nagapati sila nga dapat nga mangin kuha na lang kita, mangin may hinalungon sa tanan nga mga tinion, no? Sa tanan nga mga tinion. May man gani at least may mga pungsod na nga naga-amat-amat, no? Sa pag plastar kag mangin model pila ka adlaw sa iban pagid nga mga pungsod nga dapat sundon na ang ining nga sitwasyon, no? Pero hindi kita magsalig lang, no? Kabalo ka ining si Omicron ti ara gyapon, nagahambal ang aton mga eksperto diri sa Pilipinas nga basi pa lang amo ning pinaka-last na variant sang COVID-19. Action firing line. Pero kung kisa nagalibog man ang ulo ta kay ang World Health Organization gapagwa man sang statement kag nagahambal man nga hindi kamo magsalig nga amo ning pinaka-last na lang kay basi may ara pagid. Action firing line. Ay nano nga sitwasyon, pero may mga eksperto nga naghambal siya kung may ara pagid man hindi na amo na kalala. Nagadugay, nagalasaw Action Hands ang igo sining nasambit iya nga virus. In short, mangin simple nga flu na lang ini siya or trangkaso. Dugay na gid man ang trangkaso des kalibutan ara na gid man mo. Action firing line. In fact, diri sa Bacolod na mention gani nga basi mangin endemic na lang ni pilak adlaw or ideklara pilak adlaw nga mangin epidemic na lang abi.
Mag-endemic, mga bal kita mga musina, diri sa Negros Occidental na lang, diri sa Bacolod na lang, localized, mag-epidemic siya nationwide, ti subong under patagyapon sa pandemic nga ginatawag pandemya. O meaning, bugos nga kalibutan. Action firing line. Pero, ining lolo restriction sa aton di, madugay-dugayan pa ni siya. As long as nga hindi malabot action hands, ang target nga 70%, hindi na magdeklara ini panubo sa nga aton nga mga restrictions diri kung hindi ta na malabot kiti bakuna ganing solusyon. Action firing line. Kaya pag intindi naton dira ko makalambot na 70%, meaning hindi na masyado maglapta na gid si COVID-19 kay halos tanan may protection. Although nga tigin mention ko man to kay na nga hindi garantiya ang bakuna nga hindi ka matapikan pero hindi lala. Dawa na lang ang kung padalman tagid kadako bulig sa bakuna. Da? Pero suliton ko naman. Hindi ko gusto nga ako naman yung balikan de karon kang balon yung nga ginapilit yung tawo. No. Choice nyo na. Kung hindi ka mo pagpabakuna, tiin nyo ginaya. Huwag gid ka mo ginapilit. Action firing line. Sige, ang iningabahin sa aton nga pagpangalagad mga kaaksyon, ginadul. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations Susan Sidolio Taberno, present naman sa Aliheso. Ingat and God bless Susan Bimbo Bibok. Jerel Gadudo Araman, Christine Minies Villalubos, Thurs Vergara Sancho. Salamat din sa pag-monitor. Okay, sige. Ari pa ding iba, no? Evening Action Bry, salamat gid sa information. Lipay gid kami kada gabi nga makabati sang inyo balita. Bahaw. Thank you gid ra sa inyo, no? Sige, balikan ko lang iban karon ha, balikan ko lang may isa gali ka elf nga nasunog ho sa Barangay 2, Purok Lampirong. Dashboard di lang ah. So dashboard di lang. Abi ko gani dako naman nga sunog. Sige. Last 8:50. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga na-strain ang imong nga likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong Ini nga bahin sa ato nga pagpangalaga dulong man sa aton sa nga D3 Bio mga kaaksyon, ano? Kay ang Negros Occidental sa Sirimatrion may ara sang 371 kabag-o nga kaso ni COVID-19. Grabe, no? Action firing line. Ang Bacolod naman may ara sang 151. Ba, grabe. Pero grabe, gimantrang ko sa trangkasuhan. Naisubong mo. Action firing line. Sige, no? Amo nga portion, dulong sa aton sa D3 Bio, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action firing line. Antes kita mag-wind up mag-action, ginapaksyonan lang naton si Mr. Roger Cagdita, no? Roger Cagdita, dira sa may barangay Comalisquis, Don Salvador Benedicto, Roger Trinidad. Oo, basi makakadto ka sa Mansilingan kay ang imo kuno anak nga si Melvin, no? Medyo na disgrasya. Action firing line. Pero di lang magkabalaka. Na sige. Why na kita oras sa aton nga pagpangalagad maka-aksyon. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid kawag hilibati kita Lunes sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon! Radyo. Good night. God bless.